The top issues of the week. Istoryahan sa sunod sa isa ka oras. Kapihan sa Aksyong Radio Bacolod. The most talked about issues. The hottest personalities in one setting. Kapihan sa Aksyong Radio Bacolod. Kapihan sa Aksyong Radio Bacolod. Mabatian kada Domingo, las 9 ng aga. Kay karon, yari ang inyong alagad, Aksyong Boy Duran. Mayong aga Bacolod, mayong aga Balugabayan sa Western Visayas. Domingo kitang adlaw. Welcome once again sa aton nga pagpangalagad diri sa Kapihan sa Aksyon. Upod sa inyo lagad Aksyon Boy Duran. Katon sa inyo nga pagpangalagad, dinudulong gyapon sa inyo sang Dr. Alfred mga ka-aksyon isa kay dosyon na naman sa Kapihan sa Aksyon na aton nga gadulong sa inyo. Karon nga aga, karon nga Domingo is July 24. This is the last Sunday, I think, no? Hindi pa. Second to the last Sunday sa July 31 pa. Buwas is the first State of the Nation address ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos. Bantayan ta na kay tani makadto mo kailan kay siling ko perting security kuan gid perting sa mga security, no? Pero anyway, bisita ta karon nga aga is the former councilor, no? Sang Bacolod City, pero bisan why na sa serbisyo padayon gyapon ang pagpangalagad sa aton nga pumuluyo, no? Si former councilor June Gamboa hambalante diri ang parte sa Sineco. Aling nga makabalo naman kamo mga action, no? Halin sang una si Councilor June Gamboa has been in the forefront sa fight sang tawo sa mga hindi amo ang inahimo sang aton nga mga utilities, power utilities, water utilities naton like Basiwa and Sineco, no? So Councilor, good morning and welcome once again diri sa Kapihan sa Aksyon and thank you for coming. Yes, Sir Boy, mayong aga karon sa tanan-tanan nga nagapamati. Isa Dali lang kita din sa gani diri siya. Ari. So, okay. Sir Boy, mayong aga kag sa tanan-tanan nga nagapamati. Isa ka matawhay nga mayong aga sa inyo tanan-tanan. Yes, good morning Councilor, no? Kag nagligad nagpatigan sang press conference ang Amlig Kuryente. Amlig Tubig kag Power Watch. Amlig Kuryente kag Power Watch. Kag Power Watch, no? I was supposed to attend, galing daw medyo pila may pressing appointment kita. So I beg to upod man to ang aton sining taga Action Radio, no? Okay. Dire kita ang aton focus karon mga ka-aksyon sa mga konsumidor dira sa Sineco. Kabalo naman nato mga konsumidor sa Sineco mo nga ang pila sa aton mga board of directors sang Sineco has been suspended by the NEA, no? National Electrification Administration. Can you tell us, Councilor, nanon ni ang kuan man, anong ginhalinan din isang suspension sang mga board of directors ni? Okay. Ang pinalidad nga gin hatag ini sa ila, Sir Boy, sang ERC ni iya. Amo ni ang simple neglect of duty. Simple neglect of duty. 1 month suspension. Mm-hmm. Ang kaso, gross neglect of duty, grave misconduct, Angin pasaka. dishonesty and action prejudicial to the interest of the consumer members and insubordination. Mm-hmm. Now, Kadamo gali. 5 kabilog, but Sino ang anyway, napasakas ni and ano ang Winnie Sancho. Winnie Sancho kag ano ang
ang kwan, ano ang kaso, anong ginbasihan, ano ang facts of the case ini? Ti ang atong illegal extension of the Contract. old contract sang KEPCO Salcon. Atong may nagbid ang Kipco sa Alcon 329, gusto nila 540 to. Gin-extend nila Extend illegal. nilang 542. Yes. Mm-hmm. Okay, so nag-react kita sina Sir Boy because nga they went on a media frenzy. Mm-hmm. Paggawa sila sang statement sa media nga kuno sa sining penalidad Mm-hmm. they were vindicated. Vindicated, although they were suspended. Oh. They were exonerated nga kuno wala sila yasang sala. Mm-hmm. Mm-hmm. Ginkomendar pa sila sang ERC kag sang NIA Oh. Yes. So, ang suspension is now a form of commendation? because they were meted out a lesser penalty Aha. nga as compared sa higher penalties. Pareho bala sa mga pulis na ton bala ning sa silay bla. Gin pa sa sila kaso grave misconduct. Oh. Te gin pa sa Napolcom. Gin panubo sa less grave misconduct. Oh. Palakpak But they were still suspended. Oh. Suspended kay gyapon niya. It doesn't mean to say nga kuan ka ng amayo ko kay gin suspend ka mo. Oh, yes. Yes. So Nowhere in the world, hindi ko kay chindi, very illogical. Magsiling kaya nga vindicated ka when you were suspended. absuelto kagad ya dapat. Dapat absulto ka. But sa grupo naman sang Amlig Kuryente, lala na ang Power Watch, ang ERC, nagsala sila. Mhm. Kay gusto na mo ni Sir Boy patpat kag gusto na mo may balaan hindi sang aton nga mga konsumidor. Nga ang ini lang ang resulta subong. Nga nagakatabo ni din sa aton. Sa pag nagsaka ang aton nga mga balayran sang aton nga kuryente, nagsaka hindi. Nagsaka? Oh. Bumangkot. Nagabatsyag bala kamo sang patay sindi sa aton kuryente adlaw-adlaw. Amo na nga reklamo bala nga common na yung reklamo. Oh. That is why gani nga ang kung matyaga kung kubra na siniko matyaga ko permila ko ni makasandad mo. Oh. Permila ko ni makadusmo mo. Ako yung naguban na ko yung refrigerator. Duwa ka refrigerator ko yan, nga naguba na. Ining patay sindi, patay sindi, tag isa kadlaw, tag 5 ka bisis. Mahal lang kung isa ko nara kasi mo balay. Pwede mo ma-unplug. Kaya ma-unplug mo siya or ma-off mo siya. Para sa akon kung nara mis balay, pag brown out, off na dayon. Tilaton mo ang siga, paligaron mo na pila kwanda and then mag-on ka naman. Kung nara ka, pero sa aton nga tiga ubra kita wa kita permi taos balay. Kag matak-an ka man sang sagay, kakuhot to sang plug sang lalom mo to sang imong refrigerator. Ipabayaan mo na lang. No, katatlo, ikaw Sir Boy nabato mo ng imong refund. Refund sa atong refund. O tong 238 million nga ginamanduan ini ang Sineco nga ibalik nyo ni ang overcharging nyo. Correct. Mga action mga sa Sineco nga mga konsumidor, may refund nga gin-order ang ERC because of the overcharging. Sang sanoy na natabong overcharging kalawig 2004 to 2014 pa lang na. 14, Pero may second tranche pa na ang mga refund. So manduan sila sang ERC to make a refund sa ato mga konsumidor in whatever way. Yes, Hindi mo na grupo pwede nga kadto kamo diari ang kuan mo rin. Bisan sa buhin lang sa kuryente. Bisan buhin lang sa mobil. May ara pa na may second refund pa na nung tani. Now, ang mamangkot ko, nakita mo bala na sa bill mo nga gin-refund ng intanin nila amat-amat. Biskan sa 15 centimos lang, taga-bulan. Nakita mo, wala. Galing bala, abi mo, frankly speaking, ginatanaw ko lang ang total ko ng balayran, kagalingin ang ulo ko sa balayran ko. Nagdoble ay. Nagdoble! You say, Ano nga sinakaay ni nga hindi na naman insindihan man. So, nagbayad lang ko tagsulo-sobra 2,000, sumunta sobra na 5,000. Way patao, permis balay. Okay, so batyagan ni naton tanan-tanan. Are,
ang mga pobre nga mga empleyado balang sang Sineco base sa ilang nga CBA collective bargaining agreement sadto anay pa 2018 natag na bala nila kung wala pa. Wala pa. Okay pa. Ay tigin promisahan nila nga pagkatapos ang agma ihatag dayon nila kiti ang kulang agma na lang mo atong annual general membership assembly kay ti dapat aprobahan sang agma ang inyong CBA. Now tigin dugangan lang ganito nila ikog nga kuno abi nga dapat lambuton anay nila ang 95% collection efficiency. Itag butangan na lang nila ya ikog-ikog kay hindi sila ya kabayad. You mean, alam mo nila ang 95%? Efficiency collection. Was that stated sa ilang collective bargaining agreement? Wala. Gindulo-dugang-dugang na lang nato nila ya sa ulihi. Sa ang ikog. Kag ginbutangan na nila sang ina nga kolatilya o kung provision. Nga 95%? Oo, 95% efficiency collection. Hindi sila makalambot sila kay isa lang kabil nga pangutod na sila. Ti are apat na to ka mga halit ang ginatag nila sa aton apat na to ining one bill collection nga kung di ka kabayad sang isa ka bill o kung sang isa ka bulan utod wala ya loy-loy kadanan ini tanan-tanan banwa Sir Boy resulta ini sang katunton balayan nila ako pardon my terminology sang katunton nila nga ginsuguran ini Sir Boy nga nadumduman mo nga illegal nag-extend sila illegally sang old contract sa tutong siling mo nga 5 ka pesos 42 centimos. Hindi ko na malipat kay sa ako niya pagtanaw na kansilor. Ano din mo ni anong pag-explicar mo ni sakon man? Ari ang power supplier nga nag-offer sa aton sang 3.29 kada kilowatt hour. Ang presyo. Hindi ka diya, hindi ka sa 5.42. Okay. Baklon mo kita sa 5.42. Ang mabayad, sinakita mo. Di kay, yes, di kay nadakpan to sila. Tungod sa siguro, nagapamati, garong iharasi sa imo, sa programa mo, pirting balbal mo sila. So, ginmanduan sila sa iharasi. Untata nyo na, illegal na. Illegal. So, kuhan sila, natapna na to sila. Tungod man na sa programa mo, di? Namati ang RRC sa programa ni Tito Boy Duran na muna ako nga ang pag nagsanabatian nilang tingog mo de gintapna dayon nila ang board of directors untata nyo na kay illegal ina. Okay, siling ko na ano man bisan ano ma-explicar bisan ano pang explicar mo sa akon. Ang simple lang yung pagtanaw ko, simple lang ko yung manglandaw kasi hindi na ko yung magpadalom ba ko na 5.42 ang inyo ang gusto nyo baklon siling sang keep ko sa konya 3.29 bilan niyo hindi sige hun tato 5.42 hindi ko kuan sige lang kay natap na to natap na to okay nakita mo now ti ara sa layi nga konsuling ara sa layi ha nga kung wala pa matapos ang competitive selection process ang sundon nyo ang rate, ang iyasang pisam. Ining time of use rate. Nga, sadto anay, 3 pesos and 70 cents lang. So, amo itong gin-apply nila. Okay. Kani gintap na sila. Dali lang, illegal na extension nyo. Hindi nyo na pag-isukton ang konsumidor sa 5 ka pesos, 42 centimos, kay illegal ina. Ang extension actually is illegal. Illegal. Hindi ang ganang presyo. Ang extension mismo per se. In extension per se is illegal. Pati na siling nila ang presyo, hindi pwede ang old rate. Ang sundo nyo base sa layi, ang 3 pesos and 70 cents lang. Kung nakapalagyo to sila, kag na kung wala to sila, tungod lang wala mo na punggan, Tito Boy, kagway ka ng pamatian sa ERC, kung tani ang ginansya to nila. Mga pila. Sa sulod lang sang isa katuig, kabalo ka kang pila. Mga 300 plus ay. 380 million pesos. 20 megawatts. At sa price difference ng 3 pesos and 29 cents kag 5 pesos and 42 cents, 2 pesos 13 centimos. Times mo
per kilowatt hour sa 10 megawatts sa sulod sang isa ka tuig. Ang ginansya kun tani isang sini nga mga board of directors. Mamuyayaw ka daw 380 million pesos. You know? On the bag. Di kay napunggan. Now, Pero napunggan. oo. Pero kabalo naman kita, nga ang desisyon sa ERC came after several months nga naka-extend sa kontrata, di ba? Ore. Meaning, may pila ka bulan nga ginbayaran na naton. Okay, Sir Boy. Ang unang siling ko. Now, first phase na tapos na klaro na ini naton sa atong konsumidor nga atong ilang extension is illegal. Kag ginasakot kita nila sa 5 ka piso 42 centimos, illegal man. Okay, now, gin-apply nila ang 3 pesos and 70 cents base kag sa mando sang ERC sila sa pagbayad sa KEPCO Salcon. Ti kay Sinisang KEPCO nalilintian kay nakapirma ka mo di sa kontrata sa mo. Bayaran nyo kami si Tinta. Dali lang siling sang KEPCO Salcon sa ila. Excuse me. Nagpirmahan na kita di kontra binding ining ang kontratang aton. 42 na ba lang atong gipirmahan? Oo. Naka-give na ko dobla. Nila? You see? Tapos Kaya namunta kong kwaon to? kag siling sa ila sang KEPCO Salcon dali lang kamo nagsagay kaayo sa amon. Sila ya ang nagpantay kaayo sa KEPCO Salton. Kay sila ya nag-offer mo. Digin baton man lang ya sang KEPCO Salcon. Ang offer nga isa ka tuig 5 ka pisos 42 centimos. You gave us the offer. We accepted your offer. Gimpirmahan ni naton, binding niya kag legal niya because kamo man nagpabalo sa amon bala nga legal ining inyo extension. Di ba? We were made to believe that this is legal. In other words, siling sang KEPCO Salcon sila. We are a party in good faith. Good faith yang amon. Bayaran nyo lang na ya. Now, Good faith ang amon. Kita nyo, daw good nga ni aton nga kwan. relasyon. Hindi bla good man kamo. Tapos boy ay. Dali ka, yes. mabalik lang ko dali. Yes, sir. Nanong rason sa extension? 368. Kaya natapos naman ang kwan. 368. Inaya sa kwan ay ang rason. Pero anong gidyang ila rason? Anong ilagin rason? Ang rason nila nga kuno abi nga ang gusto nila ya clean energy. Ang nagdaog nga bidder is KEPCO Salcon sa 3 ka pisos 29 cents. Ang sunod nga bidder ang EDC. Ang EDC. Amo ning siling nila ang geothermal. Sa 3 pesos and 31 cents. Sa 2 ka sentimos nga diferensya. So gusto nila ya nga punggan ang KEPCO kay gusto nila ya ang EDC. kuryente sang EDC. Di kay hindi amo ina ang competitive selection process ang ginambal sang layi ang pinakanubo. The least cost manner kundi KEPCO Salcon gid. Biskan ng balon ba ni naton Sir Boy, biskan duwala na ka sentimos, pro milyon na ya ang diferensya sina. Megawatts ya ang ginabaligya mo. Milyon man na. Pero kiti ang siling sang layi at the least cost manner ang pinakanubo nga presyo ang ihatag niya sa konsumidor. So, gikuan na nila. Ginintervenar nila, gimponggan nila. Nadyan ay ka, gusto na mo niya clean energy. Clean energy. Kung dapat ani, ara na sa parameters, ara na tani sa kwan, sa ano panawag siya? Terms of reference. Ara nga hindi pwede. Illegal. Hindi, namin ko ang terms of reference wala stating dapat clean energy. No. Manabla? Hindi. Okay man ang list cost ka, pero kuhan ka ng land, kuhan ka ng ano ganina parang daw kuhan ka bla sa terms of reference wala daw kasunod ka. Okay. Sabat man ina sang ERC sila kag sabat man ni naton. Balo ka, ang ini nga bidding ya para iniya sa tanan-tanan nga power providers. No? Coal fired power plant ka man. Natural gas ka man. Geothermal ka man. Fossil fuel ka man. Pero hindi ba lang may abierto para sa tanan-tanan. Pero hindi ba may layi kita nga dapat sa aton nga mga kontrata may certain
percentage dira nga ara gid sa may clean 20%. Oh, 20%. 20% ang inyong supply should come from the renewable energy ang tawag sina. Kay balo ka hindi niya ka-compete ang mga renewable energy sa kuan mo sa mga coal kag mga Because fossil? ang renewable energy hindi balaya stable. Oo. Hindi bala siling kung sufficiente ang imong ma-generate nga nga Power. now. But all distribution utilities is required nga at least 20% of its supply or power gina-generate sang renewable energy to promote clean air. Okay, now, Okay. ang ato nga bidding abirto tuya para sa tanan. tanan-tanan. And ang requirement, list cost ang pinakanubo, bid ka mo da sa pinakamanubo lang niya ang padagon. Pero ang ambar sang ERC sa ila, kung gusto nyo ya EDC, may ara man kami na siling nila sang separate bidding. Okay. For renewable Renewable energy energy, lang nga okay. maka-intra. Hindi na namon niya pagpapaintrahon ang fossil, ang coal, ang natural gas, only for renewable energies. Wind, solar, geothermal, among others. Okay. Now, nag-intra gid sila ya Okay. sa bidding. Ginpongganin nila ang CSP. Kag gin-extend nila ang old contract. Okay. Kabalo na sila nga illegal kay hindi allowed sang laying maka-extend. Kag maka-extend sang mga old contracts dapat agigit sa competitive selection process. Okay. Natakpan sila. Ti takay nagpirma na inaya ang KIPCO Salcon kag ang Sineco. Okay. Kundi nagkalitsi-litsi. Now, ginpadalaan sila sang sulat, demand letter sang KIPCO Salcon sang November. Okay. First demand letter. Kag sang second demand letter, sang December of 2021. Okay. Okay? Kiti, ang gin-extend nila ang kontrata, Sir Boy, May mo, 25 of 2021. Okay. Now, ginpadalaan ni sila sang demand letter November, followed up by another demand letter with a notice of default. Nga kung hindi nyo kami pagbayaran sang amon nga price differential nga 1 pesos and 70 cents kiti ang price differential sang 370 kag sang 542 1 pesos and 70 cents na lang mo. Okay. Kabalo ka boy kung pila ang balor sa period May lang kag December of 2021 sa 7 lang ka bulan. Pila na sa ka pesos kag 70 cents pa lang. Pila. 238 million pesos na nga daan or 36 million. Ang ginasukot nila sa Cosineco. Sa price difference lang na sang 1 pesos and 70 cents as for the period May to December. 236 million pesos. Hindi magbayad ang Sineco. Kaya kung magbayad sila, andin sila sa ERC. Kaya pabalo ng nga daan sila nga illegal na. Kag kung presyo ka mo ya sa konsumidor nyo, sukton nyo lang sila ya sa 370, hindi sa 5 pesos and 42 centimos na akong pamangkot. Din sila makuha sang 1 ka pesos kag 60 centavos nga diferensya sa bulsa nila. Kami lang matabo na. Kami matabon? Oo. 238 as of December of 2021. Now, ginutdan. Why na nag-supply ang KIPCO Salcon? Ginutdan ni sila hatag sang kuryente. After pila ka bulan nga 7 months. 7 months. Okay, kiti bulo ka wala ka na nagbayad sa amon. Okay. Hindi ka magbayad, ari utdang ka mo yan amon. Sa Okay. KIPCO Salcon. Sir Boy, tungod Siya sina teka, why sila nagbayad tungod nga nakulbaan sila base kon Illegal. Illegal mo. nga Pero nasukot nila kami nga konsumidor nasukot na nila. Sang 542. ari dili lang. Tungod sina Sir Boy. Tungod sina kumo nga ginutdan kita sang kuryente sang KIPCO Salcon. Nagabakal na kita subong sa wholesale electricity spot market or WISM. Why na piho da? Hindi.
may piho. O galing, Hindi mo tayo men ang presyo, way piho da. wala, ang presyo ara na da siling nila nagampang sa Gavari 7 na yan. pesos. Ah. Ang pinakadubo, 7 pesos, 8 pesos, hasta sa 14 pesos. Amo ina ko nga nagdoble ang aton nga mga balayran. Kaginutdan ta sang Kepco Salcon. Kepco Salcon. Nga kung tani, 3 pesos and 29 cents lang. Oho. Subong hindi ba nagdoble? Ah. Iti ang ginabakal tang kuryente ara na sa Wisem. Ang presyo tag 7 ka pesos, 8 ka pesos, 14 pesos. Di mismanage ang... Nan. Now, amoy ni siling ko ang rason banwa nga para hambalon kita sang ini nga mga board of directors nga wala kami to sang sala, vindicated kami, Hindi exonerated kami. Hmm. Amo gani ini siling ko banwa ang rason kung nga nagaagunto kita sa 5 ka punto tong ginmunota. Pagsaka sang aton nga mga balayran doble, pag brown out patay sindi sang aton kuryente. Wala pa ni naton mabaton ang refund hasta tubtob subong. One bill policy kung di ka kabayad tag isa ka bulan, kakas ka o tod ka. Kag ang mga pobre nga mga empleyado nga sang 2018 paninin nila nga CBA wala pa hasta kutob-tob subong nga ginatag sila sang Kepco kasang Sineco sa rason banwa nga wala na kita sang pondo kay ang pondo ang cash flow tabla pagtado ang ginaklanay banwa Sir Boy sa Wisem cash Okay. cash kung hindi kayo magbayad sa among cash hindi ka na mapagtagaang sang kuryente. Di, kung apektado ang inyo nga cash flow, hindi ka kabakal sang kuryente mo na kung nga banwa, amo na ni ang resulta. Kung hindi ka kabayad, kakas. Kaya wala kami sang inugbakal kuryente. Ibayad pa namon to ang refund nyo. Wala na ganin siling nila sang kwarta ko kung pundo ang Sineco. I-refund pa kamo namon. Ang mga empleyado, abi, delgi lang gid, hindi namon matag sa imo ang inyo nga mga benepisyo. Kaya wala kwarta ang Sineco. Bound out tanay ha. Kaya nga, wala kulang ang kuryente. Baksyon tanay ito ang panokoy dito sa kay Boy Duran kaya mo na magahod dito sa talan-tanan. Amo naglay? Kung nagahipos na kundi tanit ut dan talan to si Konsyal Gamboa to sa may Villamonte kaya kay perte ka gahod. Nyagahod man to, putdan to. Ati bulos-buloso na nila sang Villamonte kag sa panokoy kaya nga hindi ta nga mataga. Ang kwanta kro ko panabang na sa tagapuno ko mag-brown out to. Gahod tayo na doon mo. Protein insakto man lang Sir Boy nga gusto tay pabalo ni sa tawo. Nga do pagwaon pa nila. Di ka nakita Sir Boy nga ang isa ka board of directors wala ang tamit lang anay nga ngalan na. Sila nga pa sa iya nga interview ha sa DNX. Nga kung nagpati lang sa amon ang ERC kagang niiya kagang mga reklamador kundi kung tani, why pa ni nagsaka ang inyo nga mga balayran do. Anong naman niya nga nagpati lang man sa naman? Ambot? Hindi lang, they will resort to lying to mislead. Of course, patalang ina. Nga kuno, abe, nubo mo lang nga pinalidad ng amon. Hindi man na sila nila gid grave or gross. Pero basta, ang punto, kung basta ganiging pinahan kami, sala kami. Simple na lang na iya. Nga pinahan, kami binang po nakagamay sa pinada. Pero kung yan gusto ko, they should not be allowed to stay in that position even for a second longer. Incompetent ka mo. Oo. Di ba? Oo. Amo ning halit nyo sa amo, no? Kung way ka mo madakpan ni Boy Duran nga gusto nyo tani nga intoon ng mga konsumidor, gin-extend nyo yang illegal. Pero kay kung mo nadakpan ka mo, amo na ni siling nila naton ang resulta sa inyong nga katunto. Now, pamangkot, sino ang nagalokdo kag sino ang nagabayad? Kitagid eh. Konsumidor man sa Kitagid yan eh. gyapon. Oo. You see? Magluwas ka lukdo, kita sa balayran, ka lukdo, pa kita sa brown out. Yan. You see? Tanan-tanan eh. Now, Ang halit sa imo bala, nagdako na balayran mo, na hala ka pa yung bakal sa appliances mo, kakaguba. yan. Wala rin nila. Ari ang aton nga mga balantayan. Balantayan na lang kasi ang lima sini gagunto na ta mo gapasan na ta. Kalbaryo na ni naton. Tanan-tanan nga mga konsumidor membro sini sa katutunto nila. Ari pagid silingko ang balantayan ta Sir Boy. Kumong
puto na ang Sineco. Mhm. Di ba? Kay cash flow nila, apektado na. Why ko nagambal nga patay na? Mm. Pros nagasiling ako yang nga daan kag nagapabalo katang nga daan sa mga konsumidor. Kita mga membro tag-iya Mm. nga ara na ta sa ICU. Mhm. Ginabomba na lang ang hangin para mabuhi gay kalos na. Ina intensive care unit bala because ginapreparahan kita sang sining nga mga board of directors Mm. nga potohon nila Kaya ma-privatize ta. kay para may baligya na ni nila Hindi na sa liwat. Amo man ang Again. inobra nila sa basiwa. Ah. Gin tuno abi nga ginpakita nila kuno nga patay na ang basiwa. Ah. Nagalukdo na sang pamerde lang nga pamerde tungod sang non-revenue water. Okay? Nan inablang tubig nga nagalalawas. Nga ginakawat. Amo man sa aton. Kuway na kita ko por kwarta. Hindi na naton kaya sustineron ni ang operasyon. Sa aton nga Sineco ti pamoto na lang tani pamerde na lang tani nga pamerde. Abi baligya na lang. Yan daw tamo mo interesado. Namo man interesado. Kag kita mismo nagasiling man sila. Magasiling man sila future tense. Baligya yun na lang na. Why man kamo pulos nga mga board of directors kamo mayo na lang na siling ta Baligya na lang na. nga pribado yun na. Siyang padayon na nga manging kooperatiba. Kay tik pamirde man lang mga pamirde ninyo. Kundi ibaligya nyo na lang na mayo pang serbisyo biskan mahal. Amo na sa ulihi ang aton nga mindset kita nga mga tag-iya. Kundi hasta kita gingago. Kita pa tag-iya. Ibaligya ta pa kay gusto taya nga ang iban niya nga mga tao ang magapanagiya sang ato na gid. Kag hindi na siya siling nila service oriented kundi profit oriented Profit oriented na sa. Now, wala labot siling ko nga gingago kita sa mga board of directors nagpagago pagid ta. Kita nga mga tag-iya. Ikaw boy, konsumidor kay kita. Member ko owner ta mo. Oh, why gingago na kita? Pro kita nga mga tigiya nagpagago man. Hindi wala pugong-pugong kay nga kita man gasiling sila. Baligyan na lang na kay pamuto man lang na. Ini siya banwa matabo kag sa matabo. Mark my word. Mark this date ano subong? July 24. July 24. A day before the SONA. 2022 a day before the SONA. Mark my word, by 2025 privado na ang Sineco. Correct. Kay Ma-end na ila franchise franchise contract. So i-bidding naman na nila. Ti mano ka pa? Sang nagligad pa kuno ng mga tinuig kuno ga pinalakpalak na to kuno mga kuno Di suguran na gani nila kay kag patindog to ang planta sa nga among magatag sang kuryente sa aton sa San may Carlos, grupo sa Norte San Miguel. Oo. Iyan ni Ramon Ang. Gintugtan na sang nagligad nga bulan. Ginpatagaan na sang resolution of no objection sang probinsya o San Miguel. Tukod na kamo to sang inyong natural gas power plant. Ti amo na ni siling ko banwa nga ang bilog ng Negros. Ibaligya na ni naton. Dala na silang nila ang Sineco sa isa ka pribado nga pampanya. Kay of course nga pangita ikaw ya market mo. Ti privatize na kundi ibaligya nyo kay gamban malana sang ARC tanawan nyo ang inyong bukaran yung inyong ang inyong financial standing. Do po perde man i-open up, i-open ta na lang kay hindi na namon na kamo masarangan nga i-lockdown lang kamo namon na lockdown. Ay baligya nyo na. Ang ERC mismo ang mga mando kag kita mismo gapamalakpak sa God nga ibaligya na lang na lawlaw ang serbisyo nyo pero nagpagago kita. Ikaw nagid tagiya gusto mo pagidya mga mo. You see? Correct. Now, amo ini banwa ang plano sang sining mga board of directors incompetent. Pawns lang na da sila. Tanawa blang mga nawong, mga tindog blang nila. Ang isa na, amigo mo na, kay kabarangay mo na. Sakta hindi. Kilala mo, hindi. Kabarangay mo. Hindi, halay na sa kabarangay. Mapanukoy na Isa lang kami, hindi sa panukoy. Isa lang kami barangay. Isa lang kami ka-district. Hindi panukoy ka man, hindi bala? Ti initial, pataga panukoy man eh. Oo. Hindi sa panukoy. Hindi, ati kinabaligya na da siya kunukulon. Pero hindi siya taga-panukoy. Aga baligya lang siya. Nagalibod? Nagalibod? Hindi siya taga-panukoy, daw taga... I think daw Hindi taga-alihis.
Hindi. Tagalihis na siya. Sigurado ka? Oo. Tigay nagabaligyan na da siya kuno-kulon? Kaya sa nagabaligya ko ro. But siya, may kumapal. Mas nagabaligya ko. Hindi kita hindi ang district kaya na siya nag-represent sa Sa sinanga ka district. district, alihis, ganit na sa area. Ati kay nagabantog hindi siya. Kaysa na kami ka district. Bantog hindi siya kayo nga nagabaligyan na da siya kulon sa Panokoy. Kulon. Oo. Hindi na yan makulon. Yan makaldiro na yan. Kaldiro? Nakaldiro na yan. Makaldiro na yan. Hindi himo sa... Sa dira sa Panokoy. Hindi himo sa lunang blan ng daga. Clay. Hindi na yan. Kaldiro na yan sa una. Di incompetent. Balo ka rin, boy. Ikaw boy, ari mangkot kasi mo, boy, ha? Hindi, totoo, boy. Tagiya ka sang kuan, tang sineko, hindi ba? Tagiya ta. member Consumer owner ko. member owner ka. Kung ikaw ang tagiya, abe, mangkot ko si mo, ha? Mangkot lang ko. Itang pamangkot ko. Ikadlaw ka ako. Why na daw? Ano pamangkot Kung mo? ikaw ang tagiya, ang negosyo mo, multi-billion company. Ti isiniko, multi-billion. Billion ang ginambalan na di. Ang cash flow, adlaw-adlaw nga nagasulod nga kwarta, milyon-milyon. For 1 year, billion na. Now, kung kita tagiyas ang isa ka company nga multi-billion, itugan mo sa tao nga nagalimot. Kaldiro. Ay, di, boy, sabta ko. Pamangkot man lang na. Hypothetical question na. Basta May kuya, tagiya kita sa multi-billion. Ibalik itugan mo ang management. Ang pagpadalagan sa multi-billion nga company sa isa ka tawo nga nagablibod sa kulon. Kaldiro. Kaldiro, ikaw nagamal, hindi ako. Operatta ko. Correct ka lang ka. Ito, okay. Mga ka. Itugan mo ko hindi. Basta mambal ko si Ito, mo. gamo hindi. Kaya kami mambal ko si mo. Wala ko yung nagbuto. Ha? Ang mambal ko si mo. Wala ko yung nagbuto. Mga gani, gatsoy ka ng pagago ka. Magpagago man Wala ta. ko yung nagbuto. Oh. Ngaway ka nagbuto. Hindi ko yan. Isala. Amo na sili mo, ginagpabaya ka. Sinong basolon? Kaya nagpabaya ka? Tagiya ka, nagpabaya ka, way ka nagbuto? Wala ko nagbuto. Sige, nahambal mo. Ang Ang ginahambal mo. Kaya sa nagabal, pili ka. Engineer ko yung amigo to. Oh, you see? Pati ka, itugaan mo yasan, ibalo ka, hindi wa kita gapadalagan, hindi sang sari-sari store, o volantiro, kita sang kaldiro, ang ginapadalagan nyo, multi-billion company, itugaan nyo sa nagabaligya sari-sari store, o kung nagalibod, o nagabolantiro sang kulon, o kaldiro, siling mo, o kung buto, kating isa sinidi sila, siling nila kuno, operator, nagabiligya sang boto, nagapanipon boto, kag nagapalista boto, kag nagabaligya boto, tsaka na siya. Runner. Operator. Operator, ang runner ya, mga lain na ya. Ang sa politika ya, kiti political operator ni siya. Tsaka hindi. Kilala mo, hindi. Kilala. Man. Ang isa ya, nag-operate sa restore. Ang isa ya, nagalibod. Sang kaldero. Kundi sinong basolon. Ikaw ang nagpabaya, boy. Ikaw ang sagay, ikaw akal. Kabulgar ni di sila, pero ikaw man ang balasolon. Uy, ko gani yan nagbuto. Ano ko na isang lang buto ko? Uy, ko gani nagbuto. Ay, okay. Hindi, ang nagabaton man kay Baloka, perting baklanay man mo. Sa sining eleksyon ni Disi Sinico, di ba, boy? May baklanay, wala. Dako pa sang sa, hindi naway na niya pareho sang 5,000, 4,000 sa nagligan ng eleksyon. Uy na ya, unprecedented na ya. Anyway, amo inang rason, mga utod ko. Sa prangka, kag sa seryosong sigulanon, kiti, hindi nilaglahog. Seriously, amo na ako nga, obligado ako. Way pagani ko sin ko Sir Boy kapahuway. Way pagani isa ka bulan, 3 pa lang kasi mana ho. Ha? Pagtapos ng eleksyon. Tapos ang termino ko. Sa no nag-end ang termino ko is June 30. Noon time. Way pagani 3 kasi mana. Amo naman Way mo tinawga mo naman ko sa liwat kag silimo mo ko nga lakad yan. Kay bisita ta ka, hindi nyo na ako pagpapawayon. Tagi. 3 ka to, ginayo ko sa inyo lang man, 3 ka bulan, si mana, hindi na ka mo kaulat. Hindi importante ni. Advocacy niyan na ton. Dapat mabalaan. Kiti, balo ka, Sir Boy, sa ginapamatian ko, ang ini nga mga board of directors nga nagagawa, kita mo, nagakuan sila, naga-media hopping sila. Nag-upod ka man to sa press ko nila, wala. Sa din na? Wala ko na lagyan ng bitarya. Wala ka nila Wala yan. ko na invite. Ano lang man mo man?
Hindi kina-invite sa ila. Di ba si may take home ka pa kung panyagahan ka nila, may take home ka pa. Di, hindi na ni pagpabalon. Si boy, kaya nga take home man eh. Hindi na sikrito lang nilang ilang. Preskon. Preskon. Oh. Di nag-medyaping pa. Ang ilan lang na iya mga kuwan. Mga Ano ka naman? okay. Kag nag-medyaping pa. Naglumpat-lumpat Pero pa. ako magkadto di sila sa ako na kumudaron naman sila. Oh, ginangkat Balok gani. naman. Ginangkat mo gani debate. Katulad eh. Kay parang may mga questions siya tayo. If you want to clear it up, pwede mo maklear din sa ako niya. You know what? I could have kept my peace. Balo ka, Sir Boy. Ako gusto kong tawhay. Kaya pribado na ko ya. Way pag ganitom na ulian. Siling ko gipangitaan naman ko siling ko sa nga pun nga jutay nga palangitan-an. Sakta hindi? Oo eh. Okay, so normal ina. Ti subong ho aga-apply ako for a teaching job. No, ti wala labot nga ti appointed ako ti chairman pa ako sa Philippine Councilors League Cooperative. Ti I am the general manager. May jutay nga allowance puti kulang. Okay? Jutay nga lulo ng negosyo, tiyo ka pangita pa. Why pa, na-jobless mo. Natulaan ta obras ang June 30 mo. Okay. Now, sige application ko. No, ti kulang. Now, why pa ganita ka pristo, amo ta pa ni kag nakita ko nga nagagwa na sila sa radyo tapos do patalangon pata nila. So siling ko this has to stop. Ari bla sa mga mga kopdana, mga kopdam nga konsumidor sa Sineco. Why sayang illogical kayo magsiling ka nga na-vindicate ka mo? Nga na-suspend kay mo, yan na-vindicate ka? Di na nga kalibutan niya katabo na nga ginpinahan kaya daw na vindicate ka pa. Ano hindi ko intindi. Now, mamangkot ko si mo, Sir Boy. Gitagaan ka na gani isang nubo nga pinalida daw isa lang gid na kabulan. Simple neglect nga nagpagwa nga nagrandadi ka pa ya sa radyo man kung nagipos ka na lang nga be ikaw sa lugar. Ako bisan isa lang kadlaw yang pinasi mo but may sala kaya. Okay, may sala ka pero 1 month lang. Bisan isa lang kadlaw. May marindadi ka pag kagang balon mo pagidya. Nga wala ko sa sala. Wala ko sala. Wala ko sala kay isa lang kabulan suspension ko. Nan, marandadi ka pagid. Suspend kaya sa kabulan kung may kasala. Ti sa botsilingon kung nagipos ka na lang kung tanhi. Sakto boy? Aryo. Nagipos. Ang di ba simple neglect of duty? Yes. Ang simple neglect of duty is still neglect of duty. Oo. Ara na gid man na. Silingon ta nila nga iserve man na nila. Di ba gapagwapa kag hindi man na mo pagi-question. Ti nga nagrandadi ka pa ya sa media. Nga kuno abi pagwao mo pa nga wala kami sang sala. Ang bal nila ya wala kami ya sang sala. Ang ini nga ginakusar ni nila sa amon ni Boy Duran, lo kabati bla ko to. Ni Boy Duran, ini sila ini tanan-tanan pato-pato lang. Lunsay kabutigan. Amo lang ang bal nila. Nag-interview lang ko pala sa imo ya. Hindi mo na quote, open quote ha. Quote, ano ang bal nila, Sir Boy? Ini tanan-tanan nga mga akusasyon nila, lunsay ini pato-pato lang. Lunsay kabutigan, hindi matuod. Sibot mo silingon nga ang ARC Agneya nagapati sa pato-pato kagabutigan. Amo na? Ay, nako, amo bala na siling ko, Sir Boy. Singko kung nag-ipos na lang kamo. Kung sa mga butig bala, Oo. masiling ka nga lies niya, hindi man nakon kay white lies siya eh. Oo. White lies sa pink lies, black lies o Binutig sa gyapon. binutig yapon na. Oo. So, It's still a lie. Still a lie is still a lie. Whatever the color is. di ko dita ni way pa kamo ginhublasan ni Boy Duran. Nag-interview lang ko yung simo. Nablakit, balok ka sa nagapamati ko, honestly speaking, Boy, prang kang isgulanon. Kung mabatian mo ang nga mga sabat, excuses, binutig, anong reaksyon mo? Ano yang imo reaction? Ang reaction ko to, kuan ko yung disappointed, di ko yung ano man. That is a normal. Instead of making kuan abe ng tani mga imbis nga maamo ka na vindicated ka, tani correct mo bala kung ano ang Hipos ka na lang. O hipos ka kay correct mo to mga kapaltahan nyo. Correct. Ang na ginaproblemahan nyo taniya, ini nga bubungang mga problema sang ginagunto tayo, brown out. Hindi nga magsagay nga manghugas ka mo daya. Nga pag in other words, ang inyo ya personal.
Why niya ginaproblemahan ning kakatabo ng ginagunton ni naton sa buong tanan? Tanong ni nato ang Nan. reklamo ni. That is why Because, in effect, you have neglected your duty to the consumers. That- Amo nang ambal sang ERC. that is exactly the kind of reaction sang nakita ko man ang ilang nga mga interviews, disappointed, frustrated. Di ba? Di amo man normal ako, nga tagiya ako, membro ako, nga mabatian ko amo na nga mga sabat, kundi blokan ng ambal ko, nagakuro gani ko sa tungod sa kaugot-ugot. Because, Yung dipugro sila kaya ko. ako mo konsumidor ako. Oo. Now, ginambalan ikaw sang ERC o ganyan nga nag-neglect ka mo sa duty niyo, but sila mo manihimo katong danan mo sa amon. Correct. So, apektado kami sina. Correct. So, dapat ano mo na i-correct ha. Hindi kayo masiling ka nga din vindicated ka mo. How can you say that? Nga vindicated ka mo when in fact and in truth, and in fact, you were suspended. Muna blang akon blang hindi ka man paghanuton da kung may kasala. Nakita niyo yung interview nila sa sa TV o sa Facebook? Hindi na ko interesado. Hindi ka mati. interesado. Hindi ko interesado. Nagangising-isi pa. Hindi ko interesado. Kita Nagakadlaw pa. Why ko ga-mind kay. Bro, ako ya open ko sa ila kunari sila. Oo, pagkatuon na yun, Istoryata kung Pa-explicar sila. Pero basi ang balong ka man na nila. Balokad, kunali gani pamangkot mo na. Balokang ila nga ginasabat, scripted mo. Ang ginakuan sila, kuan bala, inabilang scripted. Wala, ano man yan nalungog nila sa energy, kag sa electricity man. Abe, pamangkot to, gabulante ka na lang sang silimon, ikaw nagambas na. Ginkurek ka lang kay mo kulon. Ano man yan nalungog mo. In other words, ginatagaan mo ni sila sang script, amo ni isabat nyo, ha? Ha, dyan sala, binutig, amo sabtan, amo ni isabat nyo. Pero kung ipamangkot mo na gani, parte sa operation, pamangkot mo na gani, parte sa management, ipamangkot nyo ba tayo, parte sa mga technical, as wala kami na iya kabalo. Isabtan na niya, ipamangkot nyo na niya sa korplan namon. Kay engineer ko ano Lan. You see? Takto hindi. Oh, Tudlo kaya nila. You see? Pero kung magpamidya ka, do sa ano nga do ba mo ka sa may nambalan, balo ka kanselor na muna sila ang mga tao bala nga. insecure. Kundi pulo lang ning aton nga kwan. Amo ni nga mga tawo nga may insecure ka mga low esteem. Sa 10 commandments lang kita, unsin isla mo. Oh, ano? Ang council commandments, hindi ka mag-ako. Stop. Wala ka-11. Hindi pulo lang. Unsin isla ya. Hindi ka mag-ako. Tudlong iban. Sa daso na ya. Sa kuan na ya technique na sa mga mag-asawa bla. Una gid hindi ka mag-ako. Hindi ka una gid hindi ka magpadakop. Hindi ka mapadako. Buhi. Padakpan, hindi mag-ako. Kung wala gid may mo tudlong migo mo. Hindi na mo nag-style mo. Sakto. Ang ako niya ikaw-unsing 10 command. Ikaw-unsing commandments mo ni thou shall not eat a sin because it is a sin. Sige na, kay ano oras na? makwanta di karon no, malaibil kita di karon nga Hindi, duwa. thou shall not a sin. No, because these are These are valid issues. mga issues. Sige. And din kinalan na to ni Kami na Samson. sa counselor, I hope bisan way ka na sa serbisyo, tek malo man kita managligad ara man nga wala ka man sa serbisyo, but you still continue to fight for the interest of the people, no? Para sa issue na basiwa gani way tapantandog, I think balo kita nga padayon ang imo away dira. Kag we commend you for that, no? Bisan way ka na sa serbisyo, but ang way ka ba na sa gobyerno nga serbisyo, ang serbisyo mo wala gauntat sa atong pumuluyo. Yeah. Boy, honestly, boy, you know what? I sometimes get frustrated. Of Tao course. malantang nga nagabatsyag nga frustration bala nga. Ano hindi man nga ang tao nga Basta kuan counselor, sige lang idyo kahon ta lang tao biskan nga gina baloka kung kaysa may ara ang gagakomentar sa kun ari naman siya No. You see? Naray naman sa. ari naman siya. Pero I'd like to assure nga hindi kaya I have to natawag educate. nila blang nga voice in the wilderness bla. Importante na mamantian kag gidya kag Kabay pa. depende na sa mga tao ako daw mo nagamba sa akon nga mga kilala ko nga gambuan na iya ka kuan na iya ni ko tibat ano muna kay amo nang iya nga passion nga is to fight for the interest of the people. But Nga nakuha yan na siya amay which kilala ko rin sa una. Amo na yung batasan sang amay na sa una, di amo ning padayon sang batasan sang amay niya sa una. but I talk sensible. Oo, Iway ko ga patupat ga intra sa mga pitiminib. Ginagmay but I talk on issues alone. Dumdumon nyo ginabanwa. Kunari naman ko siling ko
o kung silingon nyo ko, nga ari naman ko, but these are all issue related. Nothing personal. Correct. Oo. Diba? And, Wala kita nagapamersonal, hindi sila. Wag Because ka pa personal. kilala naman sila, kag mga amigo naman ni sila mo. Siguro, in a way, wala ka man personal interest. Yes. Ano na importante mo. Kaya balo ka kabudlay ng isang giho na to, gaaway kita, tapos may mga personal interest kita, madalasan na rin personal interest, nagauntat na kita. Di ba? Yes. So, at least ang interest ang pumuluyo, nagapangibabaw gyapon sa aton ginahimo. Yes, sir. Yes, sir. So, salamat, Gid, for your time. Basi may kantuan kapag kung Domingo, do kasako mo sa imo, di man? Maninoy ko karon dugay-dugay sa kasal. Manino ma'am. Naperdiyon mo pa ko sa Maninoy of the year ba? Oh, sa tatlo kasi manak, balo ka pila nang naman ninoyan ko. Ikalima na ni. Ate, sa ilo ko na sa imong corona. Maninoy ka man. Hindi sa amon sa estasyon, di. Ginambalang. Basi mo ya guro bunyag. Hindi. Basi bata mo pa na gani. Hindi na ko. Tapos tudlo mo si kumpare mo. Kita mo nagkakumpare ay patagani sa isa. Yes, yes. Balo ka halos na ang mga taga-bidya di nga magpalakasal. Di arat na tayo. Di masuksok mo naman ni karon dugay-dugay kung bata ko. Ikaw to butay to nakita ko si mo mo. Ikaw kagwapo to si mo sa nagligad. Bata kumpare kita to. Yado ta James. Yes, so na-dry clean ko na to nga kung Amerikana. Kung pagkakaral na nagasabit na na. Amamong na sulit. Okay. Sige, thank you gito kayang ligot ng army ko. Masikon. Salamat gid Councilor June Gamboa. Salamat. Damo pa kita sa hambalan actually. Hindi actually when we talk about Sineco and Basiwa do ba siya kung di matapos siya mo ito kadamo. Damo taginis hindi malambot eh. Because ang plano ni nila privatize gid So public utilities. medyo kwanta da, medyo prepara na kita na for that time mag-abot na nga time, preparahan ta na mga action no. Amo na ambal ni Sir Gamboa tandaan ko gina. Subong adlaw nagambal sa by 2025 privatize na ang Sineco. And dira na mga sugod. Sige lang tanawon ta ko na no sige. So thank you very much Councilor. Salamat kag isa ka mayong aga sa atong tagpalamati. Salamat Sir Boy kag sa Action Radio. Sige, kag inigyapon nadala sa inyo sang Dr. Fritz Green Coffee kag Dr. Fritz Black Coffee with no sugar with mangustin. Kape iya nga may health aksyon. Ang inyong lagad aksyon, Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!